mag-umpisa Lunes nga adlaw. Sa balita national, DILG ginpandama ng mga opisyal sa barangay nga ginagamit sa pamulitika ang pagpanagtag sang relief goods. Congressman Eric Yap ginbaton ang pagpangayo pasaylo sang RITM. Sa balita international, Italy uyat karon ang one-day death record sa coronavirus nga may 969. Sa balita sa sports, mga atleta nga qualified na sa Olympics, automatiko na nga makasulod sa 2021 Games. Balita entertainment, Judy Ann Santos nag-volunteer nga maghimo sang face shields para sa mga frontliners. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Marso 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boyd Ran, sa ato na balita sa lakat sang panahon. Nag-aapekto karon ang trough kag low pressure area sa southern Mindanao. Ang easterly so kung mainit nga hangin, halin naman sa Pacific Ocean ang nag-aapekto sa southern Luzon, Visayas kag nabilin nga porsyon sang Mindanao. Magulugal umon nga may malaka nga pagpanalithi sa western Visayas nga may mahuyang tudtob kasarangan nga hangin halin na sidlangan pa naminhan na sidlangan kag may makanay man tudtob kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Sa syudad sang Bacolod ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tudtob 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now.
Never in recent history that borders and ports have been closed and community Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Magamulta halin 20,000 pesos tubtob 50,000 pesos kag pagkapreso sa ang isa tubtob 6 kabulan. Ang igapato nga penalidad sa sinuman nga magalapas sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa probinsya sang Negros Occidental. Iniagin pahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. pila ka adlaw antes umpisahan ang implementasyon sang ECQ sa bugos nga probinsya. Duha pa ni Nelias, posible man nga mapasakaan sang kasong resistance kag disobedience to a person in authority sa idalom sang revised penal code ang sinuman nga magalapas nga hindi magkooperar kag nagabato sa mga otoridad. Ginklaro pa ni Nelias nga wala na sang ginatawag nga first offense sa pagpatuman sa amo kasuguan. Ang ECQ ang ginmando ni Governor Eugenio C. Lacson sa tuong Marso 26, 2020 ang magasugod Marso 30 sang kagahon tubtob Abril 14 sang tungang gabi. Ginumpisahan na sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang pagpanagtag sang bugas sa mga banwa kag syudad para sa mga maapektuhan sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Sunod kay Incident Command Center spokesperson Sharina Magallanes Tan, 1 milyon ka pesos nga balor sang bugas halin sa National Food Authority o kon NFA ang igahatag sa kada local government units. Ini ang amat-amat na nga ginakuha sa bodega sa NFA sa Bacolod pagi sa mga trucks sang banwa kag syudad. Una dirigin pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga kapin 800 kasako sa NFA rice ay gahatag sa mga residente nga apektado sang ginapatuman nga ipatuman nga ECQ umpisa Marso 30 tubtob Abril 14, 2020. Naglambot naman sa 75 ang mga patients under investigation o kon PUIs, kag 13,673 naman ang persons under monitoring sa coronavirus disease nga ginamonitor karon sa Negros Occidental. Sa record sa ICC o kon Incident Command Center sa tubtob las 10 kahapon sang aga Marso 27, nagapakita nga sa 75 ka mga PUIs, 29 sa mayni ang cleared, 34 ang discharge kag 28 ang nakuhaan sang swab specimen para ipaidalom sa laboratory examination. Sa mga PUMs naman, 105 ang may patimaan kag simptomas kag 3,166 ang cleared matapos ang 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Sa karon padayon sa gihapon nga ginahulat ang resulta sa test nga ginpatigayon sa duha ka mga napatay nga persons under monitoring. Pirmado na ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia Executive Order o kon EO number 26 nga nagapay dalom sa Bacolod City sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sumugod Lunes nga adlaw Marso 30. Base sa anong kapahina nga EO sa alkalde ang ECQ ang mag-aumpisa las 12:01 sang aga Marso 30 kag magatakop tak na alas 11:59 sang gabi sang Abril 14 pero posible ini nga ma-extend depende sa sitwasyon. Nasaad sa EO sa alkalde nga strikto nga ipatuman ang home quarantine. Suspendido man ang mass public transportation, magluwas na lamang sa mga shuttle service nga i-provide para sa mga frontliners. Magapaday naman ang mga operar ang 27 ka mga essential business kaangay sang supermarket, public market, groceries, bangko, public utilities, gasolinahan kag iban pa pero ipatuman ang skeletal workforce kag ang social distancing. Ipatuman man sa otoridad ang 24 oras nga curfew, magluwas na lamang sa may home quarantine pass ngayara sa gwa para magbakal sa kinahanglanon umpisa alas 4 sang aga tubtob las 10 sang gabi. Ipatuman sa gobyerno sang Bacolod ang work from home scheme para sa mga government employees kag mag-operar ang skeletal workforce. Nagapangabay ang alkalde sa publiko sa kooperasyon kasunod ng mga kritikal ang masunod ng mga semana sa pagpakig-away kontra COVID-19. When we talk about the curfew hours, therefore, a daily 24-hour curfew shall be observed by the general public, except for individuals with valid HQPs, which can be used only between 4 a.m. to 10 p.m. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Linardia. Sa mga dugang pa naton nga mga balita lokal, 40,000 ka mga indigents nga gin-identify sa Department of Social Services and Development o DSSD Bacolod ang makabaton sang food packs gikan sa gobyerno sa syudad sang Bacolod sumugod sa Lunes nga adlaw Marso 30.
Sunod kay Mayor Evilio Lunardia, ini ang una pa lamang nga batch sang food packs kamayara pa sang masunod nga ipanagdag. Dugang pa ni Lunardia, ang barangay kapitan kag ang opisyal sa barangay amo ang mag-deliver sa kada balay sang indigent para mapatuman ang social distancing. Ang food packs ang inalakipan sang bugas, canned goods, noodles kag iban pa. Ang pondo ang gikan sa inisyal nga 30 milyones pesos ang in-release ni Lunardia paagi sa Emergency Food Assistance Program. Samtang ginbaton sang alkalde kahapon nga adlaw Marso 27 ang 500 kasako nga bugas nga gindonar sang Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated Negros Chapter. Nanawagan naman si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales sa publiko nga hulaton sa ilang mga balay ang home quarantine pass o HQP nga iga-issue sa isa ka miyembro sang pamalay para magbakal sang basic needs umpisa Lunes nga adlaw. Nasaad sa Executive Order No. 26 ni Mayor Evilio Lunardia angot sa Enhanced Community Quarantine ang HQP holder ang para sa mga nag-edad 18 anyos pasaka agod magbakal sang pagkaon, bulong o kung magkadto sa bangko o kung remittance center umpisa alas 4 sang kagahon tubtublas just sang gabi. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, uniform ang format sa HQP sa syudad kag libre ini nga ipanagtag sa isa ka miyembro sang panimalay. Nagpanugyan si Gonzales sa mga HQP holder nga magdala sang valid ID para mapakita sa tion nga pamangkoton sang otoridad. Nagpaandaman si Gonzales nga pwede mapasakan sing kaso ang hindi otorisado nga mag-usar sang HQP. We started printing right after the meeting. So amat-amat iba na barangays nakadistribute na so ang kalapakon hindi ta makuha in one day, no? So it takes 2 to 3 days asa matapos ta within Sunday nakapanghatag ta tanan QC pass. Si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales. Nag-aapilar naman si Bacolod Mayor Evilio Lunardia sa publiko nga untatan ang diskriminasyon sa mga frontliners, ilabi na ang mga health workers sa siyudad sang Bacolod. Ini ang nabase sa gin-issue ni Lunardia nga Executive Advisory No. 3 kasunod nga may pila ka mga health workers nga wala ginapasakay sa mga pampubliko nga salakyan, wala ginapasulod sa coffee shop kag iban pa. Sa isa ka interview ginpahayag sang alkalde, ang mga health workers ang dapat kabigon nga mga baganihan, ilabi na nga payara sa risgo ang ila sini nga kabuhi. Sunod ka Lunardia, dapat intindihon kag buligan ang mga health workers bagod ang papakig-away kontra COVID-19 ang responsibilidad sang tanan. Nahangpan ni Lunardia ang kakulba nga nabatyagan sa iban nga tao apang dapat mabalanso ini sa sense of society. Una na ang naparugyan si Vice Mayor Alcid Familiaran sa mga tagdumalahan sa ospital na kung mahimo magdesignar sa sleeping quarters sa ilang mga health personnel o kung mag-deploy sa transport vehicle para malikawan ang diskriminasyon. Ginanunsyo ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon nga isa na siya ka person under investigation o kung POI bangod sa COVID-19. Sa Facebook post sang Comelec Commissioner, ginpahayag sa opisyal nga nagpaidalom siya sa self-quarantine humalin sa nag-abot sa Bacolod sadtong Marso 14. Sunod kay Guanzon, ginpanugyan sa iya nga magpaidalom sa test sa Regional Hospital sa siyudad sa Bacolod kag ginahanglan nga ma-isolate sa sulod sa 14 ka adlaw o kung tubtob Abril 9. Ginako man ni Guanzon nga nakakontak siya sa isa ka government official nga nagpositibo sa COVID-19 kag nagbatsyag sa asthma, hypertensive kag high risk infection bagod man sa edad niya nga 62 anyos. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:21 sa aton nga mga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa lawas, cyst man akong tumor, hindi na pagpatugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangidalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang mga detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Hindi man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer.
Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyong pulian. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph. Kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. DILG ginpandaman ang mga opisyal sang barangay nga ginagamit sa pamulitika ang pagpanagdag sang relief goods. Samtang Congressman Eric Yap ginbato ng pagpangayo pasaylo sang RITM. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing.
isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka? Shualita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginklaro sang Department of Interior and Local Government nga hindi kinahanglan ang mga voters ID agon makakuha sang quarantine passes o kun food packs. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga hindi dapat kabigon sa mga barangay official ang implementasyon sang enhanced community quarantine bilang kampanya sa eleksyon. Sunod pa diri hindi dapat gamiton ang pamulitika sa paghatag sang food packs bagud malayo pa ang eleksyon. Ginpadama niya ang mga barangay officials nga manabat sila kung makabaton siya sang reklamo batok sa mga barangay officials. Nagpasalamat si House Appropriations Committee Chairman Eric Go Yap sa ginhimo nga pagpaathag sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa resulta sa iya COVID-19 test. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Yap nga mismo ang direktor sa RITM nga si Dr. Celia Santos ang nagtawag sa iya kag ginpahibalo nga negatibo ang matuod nga resulta sa iya test kag kun ano ang natabo. Aminado si Yap nga sa nakaligad nga adlaw, hindi naging madali ang tanan para sa iya kag sa mga tao nga nakapalibot sa iya apang sa piyak sini, bugos nga ginbaton ni Yap ang sorry sang RITM. Apisar nga malipayon ang mamalidha sa naging resulta sang COVID-19 test nga ginpatigayon sa iya ginpahayag ni Yap nga hindi pwede panahon na magselebrar labi pa nga pila ka milyon ka mga Pinoy ang apektado sa gihapon sang krisis tugas sang amo nga balatian. Ginmanduan nga mag-self-quarantine ang tanan nga miyembro sang Presidential Security Group nga na-assign sa Malacanang matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka mamalidha nga nakatambong sa meeting sang nagligad nga simana. Sunod kay PSG Commander Colonel Jesus Durante III, ginrequire niya ang mga tinaw nga mag-self-quarantine umpisa karon nga adlaw ang Sabado. Duha man ni Durante tubtob Abril 10 wala sa may makagwa nga PSG personnel sa Malacanang complex. Patag ni Durante ang mag-OP personnel ang magpadayon sang ilang skeletal workforce kag panugutan nga magkadto sa ilang mga opisina sa sulod sang Malacanang complex. Importante mag-aagi sila sa regular screening procedures. Kinkumpirma naman sa manubo nga panalgan sa Kongreso nga positibo sa coronavirus disease agon COVID-19 si Bulacan Representative Henry Villarica. Sunod kay House Secretary General Attorney Jose Luis Montales, nagpositibo si Villarica sa coronavirus matapos makabaton sang kumpirmasyon gikan sa COVID-19 test results ni nagligad nga adlaw. Katapusan nga nagsulod sa kamera si Villarica sadtong Marso 4. Marso 8, nagtambong pa si Villarica sa isa ka event ni Baliwag Mayor Ferdy Estrella nga nauna na nga na-report nga nagpositibo sa COVID-19. Gindala ang mamalidha sa hospital sa Marso 12 bangod sa pneumonia. Ginpahayag naman ni Montales nga estable na ang kondisyon sa kongresista. Nagpaidalom naman sa karon sa quarantine ang asawa sini nga si May Kawayan City Mayor Rilabel Ruth Villarica kag mga staff sang mamalidha. Ginkonformar ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga positibo si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Philemon Santos Jr. sa COVID-19. Sunod kay Lorenzana, mismo si Santos ang nagkumpirmar sa iya matapos nabaton ang resulta sang Huwebes nga adlaw kung sa Huwebes nga adlaw. Una ginpahayag ni Santos sa Marso 24 nga naka-home quarantine siya matapos naka-close contact sa senior military officer nga nagpositibo sa masakit. Ginpahayag naman ni Lorenzana nga magpaidalo man siya sa self-quarantine matapos nga naka-close contact siya kay Santos sa events nga ginpatigayon sa Villamor Air Base sa Marso 21 sa Camp Aguinaldo kag sa Malacanang sa Marso 22. Ang Pilipinas amayara karon sang 803 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga may 54 ang napatay samtang 31 naman ang naka-recover. Ginkumpirma ni Health Secretary Francisco Duque III nga isa ka senior health official ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa Tiglikom, isa ka DOH Undersecretary ang nagpositibo sa balatian matapos nakitaan sang mild symptoms.
Una dre isa ka DOH senior official ang nagpositibo sa COVID-19 kabangdanan nga nagpaidalom sa self-quarantine si Duque kag gin-disinfect man ang opisina sang Department of Health. May 803 na sa karon ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, kalakip na ang pila ka mga government officials. Magapaidalom sa self-quarantine si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat matapos may baluan nga nagpositibo sa COVID-19 si Armed Forces of the Philippines Chief General Filemon Santos Jr. Sa statement ni Puyat, iya ginako nga na-expose siya kay Santos atong Marso 20 sa ilagin patigayon nga meeting. Dugang pa, bangod asymptomatic, hindi siya magpaidalom sa COVID-19 test. Nagakasubo naman ang bata ni COVID-19 patient number 328 matapos na bato na resulta nga nagpositibo ang iya amay sa virus 8 kadlaw matapos ini nga nagtaliwan. Sunod sa iya ginpaidalom sa test ang iya amay kadungan sa isa ka senator apang matapos ang 3 kadlaw nagwa ang resulta sa ginpatigayon sa mamalidha. Sa Facebook post ni medical technologist Fatima Nebre, sa piyak nga hypertensive kag supranuclear palsy patient ang iya amay kag madugay nga bedridden wala inis ang travel history kag ulihin nagwa sini amo sa Marso 2 para sa iya regular check-up sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Sunod kay Nebres na diagnose na nganaan sa pneumonia ang iya amay, antes ginadala sa emergency room sa Marso 12 bangod sa kabudlayan nga magginhawa. Ginpaidalom sa COVID-19 test sa Marso 13 apang napatay sa amuman nga adlaw. Masobra 70 ka mga personnel sa Philippine National Police ang inakabig sa karon bilang patient under investigation, samtang 900 naman ang ginlista bilang person under monitoring bangod sa COVID-19. Sunod kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, maidid nga ginamonitor sang PNP Health Service ang kondisyon sang 76 ka PUIs kag 905 ka PUMs. Madumduman ginbulgar sang PNP nga duwa sa ila ka mga kapulisan ang nagpositibo na sa COVID-19. Ang isa ka pasyente amo ang 32 anyos nga Chief of Police nga nadestino sa Metro Manila, samtang ang isa ka 52 anyos ang nadestino naman sa Laguna. Bagod sa padang pagdamo sang PUIs kag PUMs, ginpasangkad pa sang PNP ang ila biosafety plan batok sa virus. Ang mga plano ay ga-implementar sa Camp Crame subong man sa tanan nga kampo sang kapulisan sa bugos nga pungsod. Sulod kay Banac ang tanan nga salakyan nga nagasulod sa Campo Crame ang mag-aagi sa tire bath. Kaya masakay ang mag-aagi sa disinfectant misting tent kundi paidalom sila sa body temperature scan. Kag sa katapusan nga balita national ginpalawig pa sa Commission on Election kon COMELEC ang nationwide suspension sa voters registration bangod sa Luzon-wide enhanced community quarantine bangod sa COVID-19. Sa pahayag sa COMELEC ang suspension ang maglawig sa tubtob Abril 30 nga tubtob Marso 31 lamang kuntani. Dugang pa bangod sa mga krisis ginabisuhan ng publiko nga himuon kag patihon ang tanan nga measures sa malikawan nga malatnan sa mga virus. Base sa poll body lakip sa suspension ang voters registration sa tanang opisina sa COMELEC subong man sa mga satellite registration activities. Dugang pa suspendido man ang pag-issue sa voter certification sa main kag field offices. Action Radio Philippines Standard Time na 7:35 sa ato naman habon pampaligo Santon Plus Herbal Soap. Atong nga nakomendar sa inyo habon nga hindi lang pampangwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente. Wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kayo gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap magapaputi sa panit, magapakinis sa inyo nga kutis, makahatag pa sa alibyo sa mapunggod kag pikas-pikas sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlay ang kabala sa pagpamuhin, delikado ginina. Bang posible tapikan ikaw sa balatian niya colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontras sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinuar niyo colon pinaagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Italy naka-record sa pinakamadamo nga patay sa sunod lang sa isa kadlaw nga nagdangat sa 969. Sa mga atleta nga qualified na sa Olympics, automatiko na nga makasulod sa 2021 Games. Ina ang atong dugang nga mabalita ay kadulong sa inyo sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:42.
Kag sa ato naman nga balita international, naglambot sa 969 ang nagklamatay sa sulod lamang sa isa ka adlaw matapos na infected sa coronavirus disease 2019 o kun COVID-19 sa Italy. Ini ang pinakamataas nga kadamuon nga nagklamatay sa sulod lamang sa isa ka adlaw ang na-record sa mga pungsod umpisa nga naglapta ang virus. Sunod sa Civil Protection Agency sang Italy, mayaran sa karon sang 9,134 ang nagkalamatay sa among nga pungsod. Samtang naglambot naman sa 86,498 ang positibo nga kaso sa COVID-19 sa Italy. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, nagapanawagan ang trade group sang mga airlines sa bilog nga kalibutan sa mga gobyerno sa Asia Pacific region nga maghatag sang emergency support sa industriya nga nalitan sang coronavirus disease. Ang International Air Transport Association nagpahayag nga nagsulat na sila sa mga pinuno sa mga gobyerno sa riyon agud maghatag sang financial support via samtang mga carriers nagaaway pa para makasurvive bangod sang tuman nga perdihan sang air travel bangod man sang COVID-19 nga krisis. Ang IATA nagpadala ng sulat sa 18 ka mga gobyerno lakip ng Pilipinas, Bangladesh, India, Japan, Malaysia, Pakistan, Republic of Korea, Thailand kag Vietnam. Ang IATA nagpahayag nga ang industriya nagakinahanglan sang financial lifeline nga $200 billion. Kunyara sa risgo karon ang 2.7 milyones ka airline na jobs wala labot sang minilyon pagid nga support sector. Ang tatlo ka major airline companies sa Pilipinas nga Philippine Airlines, Cebu Pacific kag Air Asia Philippines ang nagpauntat na sang tanan nga passenger operations pagkatapos ang nagpagid nga quarantine measures ang ginmando sa Philippine government agud nga matap na ang paglapta sang COVID-19. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 64 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 3 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo karon nga 6 pesos kag 63 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy si Judy Ann Santos action boy nagpasalamat siya sa karon sa mga frontliners nga mga Pinoy sa pagpakigbato diri sa COVID-19. Amo na pasalamatan. Yes. Hindi kayo discriminate. True. Bilang bulig action boy, naghimo siya sa karon sa nga DIY bilang nga face shields. Do it yourself. Kita mo na kung meron sa ato. Ba't sino na nag-donate? Daw sa welding Oo, welding. Lain ito yung welding action boy. gani. Bukat ito yan. Mo na ganito. Kuan lang yan. Do plat. Daw lang, oo. Tambal niya action boy para kuno sa mga Nga mo nagdasuksok sa kuan na bisuksok na bikag para makita sa aton nga mga sa DN. Ako, Sa- subong? Suksok. Kwato ba lang kayo masuksok? I-testingan ta. Kung gasuksok. Kung basi bala, pero wala, taman nila pa ngayon, maglala, bala action boy. Dapat tayo nga matapos na. Kaya kung ano, masuksok na ikunin action boy. Kaya newscast na nga duwa, ahay. Pero, amo na action boy, hambal niya nga bilang do pagpasalamat, diba? Pagpakita sa niya pagpasalamat, action boy. So, amo na karon niya ginahimo. Nga nagahimo siya sa nga DIY nga face shields. Actually, amo na nasubong ang, siyempre kakulang na balas ng face mask. Isa na nasubong sa ginagamit, action boy, para maprotektahan man ang aton nga mga frontliners, action boy. Okay. Mayo pa si Juday, no? Kaya wala siya nagbulig sa'yo, no? Isa siya sa mga tao nga gina-recognize bala ang kabaganihan, no? Yes. Hindi bagani kabaganihan. Kabaganihan. Sa aton nga mga health workers, mga frontliners naton, risking their lives. Nagarisgo sa ilang kabuhi. Para sa iba nga tao. Para sa iba nga tao. Risgo man na mo on their part, di ba? Yes, of course. Mo nga suportahan ta na sila ya. Yes. Suportahan, moral, kung ano nga suportada. Hindi mo pabaklon sa Hindi karinderya kayo mo. mabakal sa karinderya mo. Dapat ganigaan mo na lang na action boy, no? Oo, Paaman. oo. San paaman na lang kung hindi ka magatag. Hindi kay Diba? mabakal daw, hindi mo mabakal sa tiyanggi mo niya kay ano nga. Balita sa sports. Gain siguro sa International Olympic Committee nga magapabilin sa mga atleta nga kwalipikado na sa 2020 Tokyo Olympics ang ilang pwesto bisan pa nga paisol ang sporting event sa masunod nga tuig. Suno kay IOC President Thomas Bach,
automatiko nga sulod na ang mga athletes sa Olympics nga hiwaton sa 2021. Sa karon ginaplansa na sang IOC ang mga pagpanghanda angot sa kung saan kag paano himuon ang qualifications na postpone bangod sa coronavirus outbreak. Ginpahig man ni Bach nga ipagwa ang desisyon angot sa bagong petsa sa Olympics sa masunod nga 4 ka semana. Sa karon 4 na ka mga Filipino athletes ang sulod na sa Olympics nga mosanday Carlos Yulos ang gymnastics, EJ Obiana sang pole vault kag ang mga boksidor nga sa Yumar Marshall kag Irish Magno. Action Radio Philippines Standard Time na 7:48. Happy anniversary gali Action Doors anay wedding anniversary ni kay Roberto Gallo kag Alma Gallo. Kay Karon nga Rupert, adlaw March 28 kay Rupert. Happy anniversary. Kay Rupert. Rupert Teka sa US sila. Sa US sila mo, no? Happy anniversary. Yes. Kag good morning sa kay sa Portal family din sa Sumag. Kay Remia Garcia, mayang aga. Bia Jonathan, Earl Joy, Javier Galieno, Madaiton. Yes. Kag Action Boy, happy birthday lang gali kay ka-Presidente Rodrigo Duterte. Ay, birthday si subong. ni tatay? Yes, 75 na siya, Action Boy. So simple celebration lang gini karon kay Tatay Diggs. Nagkuhan nga rin, subong adlaw, ganun mapa-quarantine siya, self-quarantine correct. siya. Kaya na-expose man niya sa mga pila ka mo official nga kalatapikan sa COVID. Yan mga meeting-meeting bala nila. Amo na gani isus ang mga official naton. Ang iban ubrahon nila bala pakamalauton pangagarisgo man gani aton mga officials, no? Pakamalauton ba bala? Jonah Palmes Rica Blanca, no? May ara pagid ko kita gani nga post siya nga daw ginamulay bala si Mayor Bing bala kay way pa kuno ka panagtag. Ay na, no. Hindi mo napagustuhan na yung panagday. Hindi ba na mo nakapos magpagwa sang budget, Action Boy? Although, bisa na naman bala ka gusto sa mga opisyal na tani bala, Action Boy. Kung pwede pa lang, punon balay mo daw sang punon. Correct. Kasi sino man na, hindi gusto maghatag man. Correct, Especially sa mo na nga mga panahon. Mga sitwasyon sa bang. Nongan. Charles C. Vertuso, happy birthday lang kay Alexia Zui Blanco. Lama Delphine Lamayo, good morning man. Family Lamayo dira sa Araw, Vista Alegre. Maing aga dira, no? Kagay JPBP. Ano ko napakita ka mga security guards kung mag-duty? Ha? Ano ko nang ipakita nila? Ano pa? Ila ID eh. Naman. Nagamu bala sa ID makita. Okay? Kay Miriam Binoman, maing aga. Eva Torre, Hilda Alfaraz, Jonathan Canoy, Jeff Alontaga, Bambi Padernal, Nerio Morales, Geoffrey Samodal. Good morning. Yes. Emigo tatadi sa iso, no? Good morning, manda. Nagpamati siya. M. Saboso, Jessica Cervantes Vargas Pasquil. Good morning. Kay Earl Joy Javier Madaiton, Action Boy, good morning. Kay Jonah Recablanca, kay Lamayo Delphine Holigen, Chelsea Vertuso, kay Riza Walker, good morning. Kay Sir Michael Tambasa, nagpamati, good morning. Action Eric, raman, no? Pamati. Morning, Action Eric. Morning lang da. Kaga sa tanan niya, si Action Eden, naraman. Nakahingagaw siya. Nakahingagaw. Yes. So, good morning sa tanan. And, sa tanan niya taga Karabalan, good morning. Tanan taga Karabalan, good morning. Sige. Sa mga taga-bago, good morning, manda. Sige. Taga-Bacolod, good morning. Tamyawanay naman sa lugar. Kaya sa mga Action Boy, manawagan, tagali-bala, sa mga, kita mo ng Facebook group, Panay, Negros versus Iloilo. Kaya ginadalahig na nila mga opisyal naton. Kaaway-away may na sila. May mga sila Action Boy, may gahimo sang fake account ni Congreg, nga mga binastos pa na bala Action Boy. Tido ka hindi namin. Ay, correct, oo. Kay Mayor Bing, tido ka, sa mga panahon sinima mo pahig ka muna yan. Amo na silang dapat, hindi ba lang may nakaredakpan may mga napangdakop na hindi mga post bla? Yes. May damo nakladakpan ang aton PNP nagahimo na sa tika Cybercrime Division. May nakladakpan na pro. Bisa nga nga kaso. Do ka below the belt na bala Action Boy nga mga mga hambal, do ka hindi namin. Hindi na ko binastos pa kay matapikan nga mo ni COVID-19, hindi ka mo naka-recover. Pahuway gid ka mo rek tagi ni Action Boy sa intulong. Diba? Paiway ta na ang pamulitika. Ipaiway naton ang pangmulay.
Intindiho naton ini mga official naton nga nagatrabaho para sa kung paano ni ma-control, paano mapaganhagan, paano malasulbar ang mga problema dala sining COVID-19. Kaya hindi to bala basta-basta nga group action boy, 100K ang members. 100,000. Ti kay nga balo ka madamo mga Pinoy nga daan nga nasa online nga taga-contact sa social media, damo sa mahilig sa mga binastos mo. Gani, no? Ti kung magdahala ka sa tanaw sa mga binastos na pareho ka man nga bastos ka man. Nahala ka sing nakapamektusan entrada. isa-isa bala. Kaya ka mga bastos na sa ila kaya mga na mga wala na magitbulos bala. Ti intra ka man da. Kung ako yung mali, pwede ka nakalive. Ha? Pwede ka nakalive. Pwede eh. Kaya meron, pag gina-intra na mga iloy nila action boy mo, Ha? mga intra na mga iloy ang mama mo, balik nga, mama, something mo na, dito ka. Ha? Di ka binastos ka ni. Oo, hindi kita namin. Ti masigi ka pa na sa intra sa amo sa na klaseng group, no? So hindi na. Ti sige ka. So ang lain pag ginadama himo ka fake account, ingalan mo sa tawo. Namo pag Para kay Kong Greg, lagi mo alas Congressman Greg sang account, nga hindi man na si Kong Greg. Oo, Tapos ma-post ka na sa mga hindi amo, nga abis ang iban kasi Kong Greg na. Meron na iba nga, ano man, pati da yun, di ba? Hindi magkaano, may pamangkot din isa ko amigo, si amigo ko Bernie. Gawin pre, si Kagi na mayor sa ano na yung mangkot naman, sige lang karoon na. Kaya hindi ko ka-check abi sa mga text mo, no? Good morning na amigo ko Bernie Buen Consejo. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.